Hupay kag suportado sang mga ginikanan na ilabi na gid ang iloy sa mga taga Sara Central Elementary School ang pagpauntat gamit ang mother tongue sa pagtudlo halin sa kindergarten tubtob sa grade 3. Sa interview sa K5 News FM Sara kay Karen, 41 anyos, kag may isa ka bata, iya ginpahayag nga dapat tutukan amo ang pagtudlo sang English sa mga estudyante, partikular na sa pagbasa, spelling, kag paggamit sini. Suno naman sa iban pa nga mga iloy, madamo sang madalom nga tinaga nga bisan sila mismo hindi gilayon makahangop ilabi na sa mathematics kung sa diin ang pag-isip sang numero kung ipaanggid sa ginagamit sa matag adlaw. Pahayag pa sa mga natungdan nga ang basic hiligay non ang mahimo matudlo sa mga ginikanan sa ila tagsa kapuloy-an. Nahibaluan nga naglaps na bilang layi ang pagpauntat gamit sang mother tongue sang Oktubre 10, 2024. Balita nga gikan diri sa Banwa sang Sara. Ako si K5 Region Arbat Bataanon para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa 5th Distrito. K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.